Mapasundayag ang ginapabugal nga Tultugan Festival sang Maasin, Iloilo sa palaabuton nga Hunyo 12 sa 2025 Independence Day Celebration Festival Performance Competition sa Rizal Park, Manila. Sunod kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., malakat ang grupo sa Biyernes, Hunyo 6. Dugang pa depensahan sang Cry of Santa Barbara ang kampyonato sa Parada ng Kalayaan Float Competition matapos kay ni ang nangin champion sang nagligad nga tuig. Angot diri bilang patilaw nagpasundayag ang Tultugan Festival sa atubang sa mga empleyado sang Iloilo Provincial Capital sang ilang ginahanda nga performance para sa among nga kompetisyon. Lauman naman ang suporta ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kag mga department heads sa among nga kompetisyon nga personal nga magapadulong sa Metro Manila. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.